Pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Hoy, buklan! Paunta ta si Matan sa pagpanihol! Anong labot mo kung manihol ya si Matan? Nagatudo ang hangin kung magpanihol si Matan!
Hindi ka mag-untat sa pagpanihol, Matan, ha? Hindi niya pwede nga pauntaton niya ka sa panihol. Demokrasya niya ang aton pungsod. Ipakigbato mo ang imong matarong. Tungod ginhatag ina sa gobyerno sa imo. Hindi ka mag-untat. Bahala na si Barikuson nga magpauntat sa hangin. Buklan, buklan, buklan! Barikuson, Barikuson, Barikuson! Oy, Marididing, bati ko. Mamana na ko nung bata mo nga si Mansuela. Oo, Mariika. Mamana na siya kuno. Ay, hindi naging siya kuno magpapugong. Ay kung tani, gimpunggan mo lang siya anay. Kay ti, bata pa siya mo. Hindi pa na siya makahibalo makig-away. Kag magpahanunot, sang kabudlay sang kabuhi. Ano nga hindi man? Ay, makalimba na ina siya mag-live-in. Kung sa pahanunot lang, Mare, ay sus, anad na ina si Mansuela ko. Ay, mapauli na lang gani ako ah. Pow ah. Kagagab na sining kumare ko mo. Wala buot, ha? Pilimon, Pipa. Abe, mag-upod ka mo sa inyo, amay. Kay mabisita siya kuno dito sa utod niya nga madali na lang mapatay. Yuhu! Maupod kami kay Tatay Kulapo. Maupod kami sa iya. Tinga, dinupot kami ni tatay, eh? Ginapangita ka mo sang iya utod. Gusto niya nga makita ka mo. Kay ti, jutay pa ka mo sang makita niya mo. Ti karon niya, dako na ka mo. Abi, Aguro. Guwapo ka na, Filimon. Pero, tandaan nyo ha, mariit balang alagyan pakadto didto. Gani bisan anong makita ninyo, hindi ka mo maghambal ha. Nga nga, ya? Ano matabo ko magambal kami? Makiwi sinang inyo bakba. Kada si Jambas na ginasakyan ka na. Oo man. Daso ng mga tao. Wala man nagagahon. Kay balo na kamo sa matabo kung magahod kamo, ha? Oh, tayo. Makiwi ang baba naman. Oh. Matuod na. Gari hindi ka mo magahod, ha? Kag hindi ka mo sagay sang pagtudlo-tudlo.
Kay basi ko makumpol ang inyo kamot. Kung ano gani ang makita ninyo, tulo ka lang, ha? Oo, tatay ko lapo Oo, sige. Kay matulog ko. Hindi ka mo magahod, ha? Oo, tatay ko lapo. Magaibalo na kita kung makaabot kita kay mahambal na ang konduktor. Oo, tatay ko lapo Boa. Ay, mamuok ling pagtulog ko ba? Ba, Pilimon? Di na si Pipa? Nga ikaw na lang isa? Tay, ano gani ang alas ang banwa nga nalabiyanta? Mursya? Natulog na to kayo na, tay? Abi ni Pipa, manaog na ta? Tinanaog siya. Oh. Nanaog si Pipa? Tinga wala ka magsiling? Isiling mo, hindi kami magambal kag. Tawag ko na sa tali. O galing ba si magkibiya nga akong bebe? Nadomdoman ko nga kung lolo amigo Mores. May anting-anting siya mo. Nagalumpat siya sa lubi nga. Hindi siya maano. Bisan pa Chris. Wala siya pa Chris. Para lubi. Ang ako lolo. Naglumpat sa lamisa pero wala man siya maano. Lamisa? Para lamisa? Kanubo man sina? Lamisa nga nakarga sa helikopter. Ay, hindi puga. Nanuuran. Tani, mag-ulan 40 ka adlaw ba? Ano nga 40 ka adlaw? Wala ka bala kahibalo? Nga maanaw na ina? Sang tiyempo ni Noah, nag-ulan sang 40 ka adlaw. Di kundi nag-anaw? Kag madamo sang tawo ang nalumos? Anay ka gani, Tring-Tring. Nga gusto ka nga mag-ulan sang 40 ka adlaw. Para madala ang basura sa baha, day eh. Hindi na ako magpanilhig sa idalom. Kung amo sina nga mabaha sang 40 ka adlaw, pangamuyo na lang naton. Nga 5 ka adlaw na lang nga ulan eh.
Rusing, dugay naman nga nagainit. Kundi, ulan naman eh. Hindi pagpangamuyuan nga mag-ulan, treng-treng. Kay may buslot pang aton atop, ho? Wala pa ina maisli. Mahulam lang ko kaltik sa ila ni Lulit, day eh. Para nga maisalod ta sa tulo. Atan, hindi ka lang manugid ha. Pero ang akon bala ugangan, kabaho sang ginawa. Ano pa kung magambal ko sa iya? Wala man ko nagaginhawa. Para sa mula na Samson, pwede na. Ang akong classmate may lulo nga hoy po niya lang ang tangag tiskog mo. Baskog pa sa hilo. Class, ang aton leksyon sa adlaw nga ini, amo ang pagsaylo sang tinaga sa English. O kung sa mahapos nga hambalanon, translate. Ano ang English sang hindi mapatihan? Pipa? Yes, ma'am. Hindi mapatihan, ma'am. Nagsiling ko nga mapatihan, how? Hindi mapatihan, ma'am. Kukwan, ma'am. Unbelievable. Very good. Ay, salamat. Very good ko. Kag ano naman ang English sang panapton nga pwede mo masuksok sang suli-suli? Irreversible, ma'am! Very, very good! Ay, abaw! Doble na nga very good ba? Piho, nga makapasar na ako sinimo. Huling, abisok tato anay si Bisit. Basi balang inugtaya ako sa ako numero nga akon ginamintinar. Wala na? Basi magwa na subo nga adlaw nga ako numero. Kag hindi ako makataya, hindi naman ako sina makatulog sa isa ka bulan. Sukta siya sang iya utang. Naton, kinahanglan magbayad siya. Kay dugay-dugay, islan ang presidente. Sige na lang gani. Amo na ining balay ni Bisit. Bisit! Bisit!
Mano ka? Manukot ko tani. Wala ko kwarta. Kag maghalin ka na diri subong gid ha? Kay base man akong malipat ako, kag mapatay ko ikaw. Ay! Ikaw ang may utang! Ikaw pang maakeg! Isa! Sa tion nga hindi ka maghalin, mawasag gid ang ulo mo. Mahalin ko diya! Hasta na lang sila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo! Bombo! Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
Pagluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1.
Nagbalubala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makakalimutan
Provincial Jail. Makig-upod kita sa ina pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ina kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangganabong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpunsang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Bahin sa nagligad, nabalaho ba ang bahin sa tiil sang bata nga nagasoksos sang tenis sa basurahan? Ginusisa ni Lota sini si Seno, apang ginhambalan siya sini, nga magpangita lang sang bata ang trabaho niya agod ihatag sa iya, kag hindi siya magpangusisa pa. Diri sini nga bahin, mapadayon ng akong pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ang trabaho mo, among lang ang magsunod sa ginpabuhat ko sa imuluta. Kag magluwas nila, wala na. Tungod na bayaran ko ng kabudlay mo. Ang pagkuha sang bata para sa akon, kag didto ilubong sa wayang. Sa wayang ko gani ginbutang. Pero nga nasapuan ang isa ka tenis sa basurahan. Kag nga isa lang ang nakita. Sa diin ang pare sa to. Kag diin na ang lawas ang bata. Sana siling ko na, wala ka na sa labot nila. Kung ano man naging sugo sa imo, nabayaran ko na ikaw. Kag kung ano man ang matabo, hindi na kinahanglan nga mahibalaan mo pa ina. Kag kiputa ang baba mo, ha? Kay kung magpadayon ka sa pagpagusisa, base duha mo na katiila makita sa basurahan. Oy, si sino man? Amo gani nga kiputon mo baba mo, okay? Ang baba nga nagakipot, hindi masudlan sang langaw. Uti, ano naman ang ipabuhat mo sa akon? Magulat ka lang. Magulat ka lang kung anong ipabuhat ko sa imo. Kaya makita mo ako diri. Apang sa subong, maghulat ka na lang dito sa balay mo. Ha? Tungod badamo pa ako sa mga buluhaton. Dira ka na. Ato na siya. Mahulat lang kuno ko sang isugo niya. Mangita naman bala ko sang bata para sa iya. Matuod, Hepe? Nakita nang isa katiil? Oo, Robles. Isa kaming sa hero nga nagasakay sa iya motor ang nakakita sang isa katiil nga nagalabaw sa may kahilamunan. Nakibot siya sa makita nga nagalabaw ang isa katinis nga may tiil pa inis ang bata nga nasuksok. Ginkuha niya ka gindala diri sa headquarters. Amo gali, Hepe? Nakita na ang isa ka paris ang tinis nga may tiil pa nga nautod. Siguro 3 na kaadlaw nga ginutod ang tiil. Kuno mo, Hepe, patay ng tag-iya sina nga bata. Laban na sa patay eh. Apang sinong makapakot basi kun buhi pa ato. Hepe, may nasugid sa ako ng intel naton. Pero hindi pa niya mapatod. May ara ko nga guban nga nagabaligya sang kasudlan sa mga bata. Parehas ang kasing-kasing kagidni. Kaya kung ano pa nga mapuslan.
daw nakabalita na matoda ko sina. Robles, tutuki sa mayo ang anggulo ngayon na ha. Abang hepe ang lawas. Ang lawas ng bata. Sa di na ihan? Amoy na ang gusto ko nga hibaluon mo. Tungod ang mga reporter subong. Oh, ato sila sa gwa kag nagatulok diri sa aton. Nagahulat inala sa akon nga maghatag sang duga nga detalye. Parte sa natabo nga ini. Magwa ako ha. Kay kaina pa na sila sa gwa. Nagalala, nagid kunong nagakatabo Maridonata mo. Hamak mo? Nakita ng isa ka pares ang tenis? Kag-ara man gihapon nagatabid ang tiil sang bata. Kumpleto na ang sapatos? Apang sa diin ang lawas? Ay, basi dugay-dugay, makita naman ang ulo. Nga aman. Nga ginutod nila ang lawas ang bata. Basi kun aswang may kahimuan maripurit. Basi bala kun kintadtad nila ang bata. Kag nabilin ang duwa ka tiil. Si Lota. Malabay diri. Kag nagatulok siya sa aton sang masakit ho. Mga marites. Ako naman ang ginalibak nyo da. Wow! Ina mga bakba nyo. Dugay-dugay, tahion ko gid inasang aguha. Wala kami nagasugilanon sa imo, Nagapataka ka lang balas ang pasibagod sa amon Lota mo? Woo! Hinugay na gani ko rita, Kilala ko na kamuya nga duha. Mga marites kamo sa barangay nga ini. Kag indi kagid magsala dunata, ha? Purita? Hoy, ikaw nagasugid-sugid kag naging baldog ko ikaw sang imo nga lamesa? Ay, ginbayran ko na ikaw. Kag wala ka makahibalo? Ay, kalaw, ay sang lamisa mo nga to. May anay. Kag ato ho, amat-amat na gani nga ginabukbok. Tapos isugid mo pa sa iban nga wala ko makabayad. Hoy, para ka makahibalo, Donata. Kalaw, ay sang inyo lamisa. Damo anay. Ang kahoy nga ginagamit sang bana mo, ginabukbok na. Mainit gani ko. Ilampos ko gina sa ulo mong lamisa nga ato. Hoy! Nagapataka ka lang ha? Tilawan mo Pulihan ta siya Maridonata. Naanad lang ang babae ngayon na. Ubahan ta siya Nagasugilanon kami ni Maripurit sa maglabay si Lota. Ginaway niya kami, kaginambalan ako ni Maripurita, nga pulihan namon siya kag ubahan. Sa pagpadayon ko pagid. Sige! Pulihin ninyo ako! Kay mawagay ginang tinain ninyo! Uy! Begin kuha siya kalansita sa bulsa niya, ho? Ano? Palapit! Sige! Palapit na kamo, Hindi gani ka mo magpalapit? Ako ginang masubol sa inyo! Ay, dalagan, Maripurit! Tama ka mo! Di man, kundi kadasig sa inyo magdalagan nga duha. Ay, karon pa nga nakasabo ko ya. Daw subay lang kami sa panulok ko.
kakulba ko gintansing mo. Abi ko anay akon malambot na niya kami mo. Ano abi kay nagsiling nagit ko sa imo nga di ka magsapak sa iya? Dason tansing, nadlo ko bala magtulok sa duwan niya ka mata. Doon nagaigpat, do sa mata sang hubog. Hubog siguro sa shabu eh. Uy, matuod tansing? Nagasyabo siya? Na, isugid mo naman ina kay Purita. Kay Piho nga malagaw naman inang istorya. Kag ikaw naman ang pasibangdan sina. Abi Donata, hindi ka nalang magsagad sa sapak kay Luta. Kay gagamo lang ina. Ano makuha mo diraban? Sa pamatya ko sa babae nga ina iya bala nagapangita pirmis ang away. Oo man. Halos tanan nga tao diri ginaway niya. Man, nagainit perming ulo niya mo. Amo gani nga maglikaw ka na lang sa iya. Ha? Likaw ka na lang sa iya. Kay pariho ba lang dogalikaw kas virus? Bah, ang cellphone ko? Ano ka? Si Big Boss niya. Hello, boss? Sino? Oh, boss, ako yun eh. Good work. Sino? Nakabatong na kita sa 5 kabata. Nga pwede na itong ipadala sa kwa. Apang may idugang pa. May nagapangita pa sa bata. Kinahanglan bang 5 kagidni, kagkasing-kasing. Makakuha ka bala sina sa labing madali. Aba, oo, boss Maayo. Kinahanglan nga makuha naton ina sa labing madali nga panahon. Apang nga bilinan pa natin sa lawas, boss man. Nga mabilin pa kita sa lawas nga masapuan sa mga pulis. Isa pa yun ang rason kung nga nga nagabilin kita sa mga lawas. Isa ka rason sa aton matuod nga handom sa panwa nga ini. Kakinahanglan, makaangkon sila sa madamo nga problema. Agud inti sila makahatag sang panahon. Sang aton matuod nga buluhaton sa panwa nga ini. Samtang nagalingin ng ilaulo kung nga nga nagakatabo ina. Wala sila makaibalo nga kita man ang nagapadayon sa pagkutkot sang iladuta sa idalom sang dagat. Anong siling mo? May nakita naman sa basurahan nga ikakibot ko? Akap! Tinis naman bala nga may utod nga tiil? Ay hindi, lain naman ikap. Ano naman? Utod nga kamot? Ano nga utod nga kamot? Eh, kamot pala kap. Kamot pala nang I have 2 hands. Namo na kap. Ari ka po. Aring kamot sa tawo, ginsulod din sa plastik. Abe? Hindi. Kamot matuod din sang tao? Kamot sang lalaki? Oo, kap. Isa lang ini kabilog Kag tuo ini nga kamot. Diyan ang wala sini. Ay, ambot ka, pula man kuya kabalo. Hindi mal. Tinunto ini. Tinunto na ini iya. Sang primero, tiil. Tiil lang nakita ni Batoy. Dason kamot naman ang nakita mo. O gani, kap. Nakulban gani na ako mapamasura, kap. Malain ini.
Anay ka, manawag ako sa pulis. Kinahanglan makaibalo sila nga may nakita naman sa basurahan nga kamot. Ay, kap. Wala gid ko ta. Wala sang ano? Bayad eh. Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton katuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa akon. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kaniya. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary.
Kagini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, sa sobra ko nga likaw kay Carlo, aksidente kami nga nakitay sa grocery store. Kagilayon ako nga nagpalayo sa iya. Gani wala ko matulupang dan, nga ara na ako sa tunga sang dalan. Kagyutayan na ako mabungguan sang salakyan. Kag didto ko nakita ang pagkabalaka ni Carlo sa akon. Kag naghibi pa siya. Sa pagpadayon ko pagid. Mapamiss ka lang. Isa ka bulan mo ako ngaging palayuan. Do sa lain ulo ka. Basta, sorry na. Madamo lang ako sa ginapamensar eh. Ano? Sige lang pala. Ay, oo gali. Madungan na lang kita sa pagpauli ah. Mami, I'm home! Wala guro si mami mo. Oh, ba? May note sa ref, oh. Ah, dali lang kay basahon ko. Hindi kami makapauli ni daddy mo karon sa gabi. Wala man si tito mo. Oh, ba? Buot silingon. Diri ako matulog karon sa gabi. Oh, aha? Ay, ala. To saging kulbaan ko, haw. To sa may buot siya silingon. Bangot pala kay may natabo na sa amon. Pero, wala man siya makahibalo. Wala siya sa natandaan bisan ano. Ah, Carlo, kan. Okay na ako diri dito ka na lang tulog sa inyo. Nagpromise ka nga wala sang likaway. Tapos ara ka naman. Ate ano? Masugot ka? Ate, oo, La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Matulog na kita. Ba? Nagkita siya nga naghahapa sa akong kama. Patay na ang suga. Kag lampshade na lang nabili nga nagasika. Maigda man ako sa ito, pada. Good night. Good night. Bambi, dali. May ipakita ako sa imo sa TV. Carlo, ano bala ina? Oh, tanawa. Tanawang ara sa screen. Ba? Si Ivan ina Siya atong classmate naton nga nag-dare nga halukan mo ako? Siya matuod. Nadakpan siya nga nagagamit sang droga. Kag nagabaligya pa. Amo gali?
Amo gali na, permi ko lang siya makita nga nagapulang iya mata. Kay man adik gali siya. Ano ang name sang drug nga ginagamit niya? Ecstasy. Kag maiban pa. Amo gali. Hindi ka magsiling nga magamit ka man sina. Buang. Dra ka na gani. Sa din ka makanto. Kwan. Sa kwarto. May kuhaon na ako Isa pa tapos naman na ginaluto ko. Ay, Carl. O gali. May gininom ka ba lang kung ano halin kay Ivan sang graduation ball? Nga ahaw? Sabta lang bala ako. Nakadumdum na ako. Nakainom ako sang bino nga ginpamiskla niya sa bartender sang gabi nga to. Ano? Aring laptop ko. Tanawan ko diri kung anong effects ng ecstasy. I-search ko diri. Ay. Kadugay magwa sa screen sang sabat sang pamangkot ko Ari na. Ang ecstasy gali. Makahalit sa utok. Bisan juta lang nga portion ang mainom mo. Nagahatag inisang negative na balatyagon. Depression, anxiety, memory loss, kidney failure, cells collapse, death, and sexual arousal. Amo gid ining duha ka resulta nga natabo kay Carlos ang gabi nga ato. Amo gali inang rason nga wala siya sa natandaan nga kung ano. Amo gali ina kun nga dogin manyak siya sang gabi nga ato. Kag hindi siya maguntat kung hindi pa magtahaw ang bulong. Hindi adik si Carlo. Kag hindi aksidente ang pagkainom niya sang bino ni Ivan. Amo gali atong rason. Kag ako ang nabiktima. Amo ina nga wala siya makadumdum kung anong natabo sa amon sang gabi nga ato. Amo gali atong dulot sang ecstasy nga ina. Sala ko ang natabo. Sala ko kay nagpatol ako sa hubog. Di kundi nagngangalang ako sa pagkadula sang bataan ko. Tungod sa nadiskubrihan ko sa natabo, nahangpan ko kung nga wala makadumdum si Carlo sa natabo sa amon. Apang padayon ko inigihapon nga ginalikom sa iya. Sa pagpadayon ko pagid. Tapos ng graduation rite, kag nalipay ako nga magtulo kay Carlo nga nagatindog. Ay, kagwapo gid sa iya Sige daw na. tunay gid siya nga lalaki kung tan-awon. Smile, Pahiligid ako kung bayaan niya ako. Smile! Kaya nagapakuda kita. Smile. Si Dad naman. Sige na. Okay, ma. Okay. Oy, bagay ka mga duha. Anak, basi may paglaom ka pa? Si Daddy naman. Nakaibalo ka na gid nga bata pa ako. Maluyagon ako sa Barbie dolls.
anay kita sagwa. Nga ahaw. Kadamos nga ako nakaon eh. Mapatunaw-tunaw anay kita. Ati sige ibilin anay nato ng aton mga parents diri. Madugay na sila maguntat sa pagsugilanon eh. Hi, Carlo. Oh, ba? Hi, Chiska. Ato na siya. May crush na siya sa imo, Carlo. Ay, natandaan ko pagali. Diri kita nagapungko sa swing nga ina, Nagahampang kita diri hasta maghapon. Diri kita una nga nakilalahay. Nagadala ka sa tusang Barbie. Ginhikayan ko paganing imo paborito nga artista eh. Kagula mo na ako ginbugno. Ginaway mo ako. Gagabi mo? Nasubuan gid ako. Kag nagsiling ka, nga kung babae ka lang, hindi ka maluyag nga pangaluyagan. Kag amo ato nga, nanginbading ka na? Ay, gali. Ano karon ang plano mo nga nakatapos na kita sa aton pagtuon? Buligan ko si daddy sa iya trabaho. Kag? Mangin successful. Ang future mo, ang love life mo, Pati na ilakip mo pa? majowa ka na? Maybe. Wala pa man ako nagsiling kiti. Wala pa man siyang may nag-abot eh. Kundi mangita ka eh. Ikaw nagsiling sa akon nga mangin old maid ako. Ikaw gani amo man eh. Sino abing juwaon mo? Boy or girl? Oh, wala ka nagasabat haw. Abi mo Bambi, sang nagligad yung mga tinuig. Abi sang parent ko, bading gid ako. Pero matuod, hindi gali. Tama si tito mo. Dako gid gurong epekto niya sa akon. Wala ko nagaka-attract sa pareho kong lalaki. Kagkaina lang, sang bugnoon ako ni Chiska, nagwapahan ako sa iya. Natrak ako sa opposite sex, hindi sa same sex. Oh, ano? Hindi ako bading. Kag na-realize ko na, sang mahalukan ko ikaw. Anong buot mo silingon, Carl? Manami ka gali kung maghalok? Oh. Nga nag-atras ka. Wala pa bala ko sang ginbuhat. Ang buot mo silingon. May buhaton ka pa? Oh. Gusto mo padayunon ko? Wala. Nagpalapit si liwat sa akon. Ay, kung halukan niya ako, okay lang Bahala na daya. Bambi. Hindi. Kinuyatan niyang duha ko kapisngi. Close your eyes. Ha? Okay. Halukan niya ako. Hala? Wala akong makabatsyag sang halukaw. Nabatyagan ko lang may gintakod siya sa akong likod. Ora. Bagay sa imo. Hindi. Kulintas? Tanawan ko, Bi. Kulintas? May na-engrave pa nga word sa lakit. Eternal? Ay, buksan ko, Bi. Ba? May ngalan naton sa sulod? Babe, para sa ano? Para sa imo. Happy graduation day. Para sa always being there with me. And in return,
Hindi ako madula sa imo. Matuod? Oh, best friend kita forever. Ani ka? Ano atong kinsiling mo kaina man? Ang diin sadto man? At ginsiling mo nga hindi ka pa ding. Ambot lang. Dali. Makadto kita sa mall. Anong natabo? May problema? Nga nabtan ko ikaw diri nga nagakapot sa ulo mo. Kuhan, nagutom na siguro ako Kadamo sa nakaon mo kay hina sa lunch Amo man gani Te okay. Ma-dinner kita. Ay, makadto na ako sa washroom Hulata na ako diri. Okay. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum.